Isyo. Action Radio Philippine Standard Time, last 7. Ang oras ginadulong sa inyo sang The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, last 7, Mayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad naman nga gabi. Mayong gabi action Brian, no? Sa aton mga listeners ariya, tag naton lakat sang aton simpo sining gabi. Martes, kita karon Agosto 11, 2020. Naga-impluensya sa kabugusan ng sa aton bungsod ang habagat o kung southwest monsoon. Naga-apekto diri sa nakatungdan nga bahin sang Luzon. Ang update sa kay Bagyong Ferde, amo ni si Tropical Storm Mikala, ang iyang international name. Layo na siya sa aton, nari siya sa mga 710 kilometros. Ang kalayon sa namin na nakatungdan ako northwest dito sa pinakapunta sa naminan sang Luzon. Ari siya sa coordinates naton sa 25.7 degrees north, 117.1 degrees east. May persa ini siya nga hangin kapin sa 65 km per hora, nagamadlos siya masobra sa 110 km. Kag nagagiho ini siya padulong sa direksyon namin nakatungdan sa sulod sang 25 km per hora. Ang naghana naman nga tropical depression, daw hindi siya kapangot diri sa aton, pero naga-approach siya sa aton nga par. Ari siya saya sa 2,000 kilometros. Ang kalayon sa nasidlangan namin, nasidlangan o kung east, northeast, dito sa pinakapunta man sang naaminan sang Luzon. Kagari siya sa 26.6 degrees north, 140.4 degrees east. May persain siya o kung ginadalang nga hangin. Kapin sa 55 km per hora, kag nagamadlos ini siya masobra sa 70 kilometro per hora. Nagagiho ini siya padulong sa nakatungdan o kung westward sa sulod sang 20 kilometro per hora. Ang Metro Manila, ang rehiyon sang Ilocos, kaprobinsyahanan sang Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, halos ini sa Luzon tanan. Lakip na ang Batanes kag Babuyan Group of Islands. Magalumon ang ilang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagom nga halin ini sa habagat o kung southwest monsoon. While ang iban nga bahin sang Luzon, diri man sa aton sa Kabisayan kag Mindanao, may pag-uumguuman ang kalangitan hasta nga magalumon ng kahawaan nga may naligwin ini nga mga pagulan.
alin ini sa localized thunderstorm. Sa muni action bray medyo manipis ang galon pero nagaulan. Aton mo patyagan sa aton palibot. While ang conditions ng aton kadagatan kag ang huyop sang ara sang hangin ari sa kasarangan. Hasta nga may pagmadlo sang hangin mabatyagan sa nakatungdan nga bahin sang Luzon nga nagahalin ini nabagat na nakatungdan pakadto nabagat nan southwest to south. Subong man sa iban nga bahin sang Luzon nga halin man ini sa nabagat na nasidlangan pakadto nabagat na ukon southeast to south nga pareha sila nga may kasarangan hasta mabalod ang kadagatan. Kag diri naman sa aton sa Kabisayan kag Mindanao mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga hangin mag-aalin naman iniya sa nasidlangan pakadto sa nabagat na nasidlangan ukon east to southeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya padayon nga may pag-uumguom mga aton kalangitan hasta sa magalong mo ng kahawaan pag-auddan isang may naligwin nga mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang siyudad sang Bacolod. May-ari kita nga mahinay asa sa may kasarangan lamang pagdupoy-dupoy sa hangin maghalin sa nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan ukon east to southwest ang mag-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sa aton kadagatan pero wala kita gale warning advisory medyo apektado sini isang huyop sa hangin ara sa kasarangan nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Karon alas 9:18 sini nga gabi ang hundas sa aton 0.5 metro ang kanabawon. Ang taob magabalos alas 3:53 sini nga kaagahon sa takos nga 1.2 metro ang kadalumon. Kag alas 6:04 naman sining hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak ini siya alas 5:34 buwas sa aga dari kita sa 26 degrees Celsius o 68.8 degrees Fahrenheit. So mani kabugusan sa aton lakat gimbo kasi nga gabi action pride. Salamat gid Sir Gan, maayong gabi. Okay, welcome. Yes sir. Una sa balita, una sa aksyon. May ara naman mga kaaksyon sang medyo patulo-tulo nga ulan sa aton sini nga palibot diri sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag Bugos man sang Pilipinas. Amo nga din nato napaktan gidalakat sang panahon, kinahanglan naton gihapon ang paghalong sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakasan. Alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time las 7:09 sa gihapon antes kita formally mag-umpisa sa aton nga pagpangalagad ang aton pagpangamuyo sa mahal nga Ginoo o bayan kita sa aton sining programa. Ipahilayo kita sa naman nga sa isang balatian kangay sining COVID-19 kag iban pa. Ayuhon ang mga nagpositive ning COVID-19 o bayan ang mga frontliners mga kaaksyon. Kag kung pwede lang si COVID-19 madula na sa mas temprano sa aton sining palibot mga kaaksyon. Sumong adlaw yari kita sa Martes, Agosto 11 na kita, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa aksyonradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Una sa balita, una sa aksyon. Sa may mga ara sang Twitter dira pwede nyo kayo ibisita aksyonradiobacolod.com.ph. Sa aton siring mga texters, yari aton siring numero mga kaaksyon 0938-225-5017. Sa aton naman iya nga mga viewers nagalantaw sa aton siring pagpangalagad, pwede gid kamo makabisita dira mga kaaksyon sa aton siring comment section kag ibutang lang ang inyo siring mensahe kay basahon tana karon mga kaaksyon sa aton siring malambutan gid lamang
subong nga gabi. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob Las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod sa mga gabi. Mga balita nga nagalina gumba sa aton sining nga pagpangalagan. May 29 ka personal karon nga aksyon sang Corazon, Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital ang nagpositive sining COVID-19. 8 diri mga doktor, 4 ka mga nurses kag 17 tanan ka mga non-medical workers ang apektado sining COVID-19 sa Corazon, Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Aksyon Firing Line. Kamadamduman nyo kagabi nagpagwa sang advisory announcement o kon abiso ang hepe sang nasambit nga hospital, Dr. Julius Drilon, nga wala anay sang admission, suspension, anay ipagwa or may ara sang pag-suspender sa admission dira sa mga pasyente bangod sining nasambit nga positibo sang 29 gid ka personal. Aksyon Firing Line. Halalong gid kita mga kaksyon. Samtang sa iban nga balita, si Vice Mayor Elcid Familiaran liwat nagapanawagan sa publiko sa Bacolod man kag bugos nga probinsya sang Negros Occidental nga ipaiway naton ang discrimination sa mga call center agents kag sa iban pa nga mga frontliners. May sabi ka call center nga nagpalabot sang information sa Bisel Caldi sang syudad nga daw discriminate sila sa ila tong lugar pagpauli, hindi pagpapulion. Kay ti pagkahibalo nga may ara sang napatay nga isa ka call center agent kag may ara sang BPO or BPO companies diri nga may nagpositive nga mga call center agents. Aksyon Firing Line. Dapat hindi naton sila pagngil-aran. Dapat naton sila nga amumahon. Halong ka lang, distansya ka lang. Kaya isang malang ka metro, ganito duha ka metros, pwede ka na yung makaistorya sang may positive dira o kon suspected o kon nagatrabaho sa lugar nga may ara sang nagpositive. Hindi naman na guro pigado o hindi naman guro budlay na, no? Aksyon Firing Line. Sang sa balibaran mo gid sila nga magpauli sa ila sining nga lugar, bangod gid lamang sining COVID-19. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita mga kaksyon, ang pila ka departamento daduha gini ka opisina dira sa Bacolod City Police Office ang pasiradan anay, lockdown anay. May 37 ka mga kapulisan ang ginpaidalom sa swab test mga kaksyon. May ara na sang isa nga nagpositibo sa BCPO. Aksyon Firing Line. Maghalalong gid no tiini sila mga frontliner man mga kaksyon o napani sila gid nga nagaginawa sang panahon sang ECQ, MGCQ kaangay sa mga frontliners naton nga yara sa hospital. Aksyon Firing Line. Samtang sa iban nga balita makaksyon sa Negros Occidental, may ara sang balita nga ipaidalom sa swab test mga kaksyon. No? Ang pila ka mga empleyado, dira iya sa... Ang pila ka mga empleyado, may ara sang mass testing, no? Sa mga empleyado sang Kapitolyo, hindi pa kinahanglanon subong suno kay Governor Lacson. Aksyon Firing Line. Ang mass testing ko doon di pagidman kinanglanon sa Kapitolyo, no? Check tanay karon. Samtang sa iban nga balita diri sa lokal, 39 kapitan o kon barangay 39 nga kapitan kag napulo kay iban pa ginpang kasuhan bangod gihapon sa social amelioration program sa gobyerno. Aksyon Firing Line. Way paginigyapon gali matapos no ang ining kasuhay nga ini matapos na lang si COVID-19 sa masunod nga mga binulan kung kaloy-an ang kasuhay nagapadayon. Aksyon Firing Line. Peti korupsyon ini mo. Aksyon Firing Line. Anyways, karon dugay-dugay i-check nato ang land transportation diri sa Bacolod office kay buwas liwat na sila magabukas pa. Ano bala ang manner of transaction kay nagligad to di may ara sang transaction by appointment mga kaksyon. Ti may ara to kuno sa nagbisita da nga positive sining COVID-19 nga taga Victorias. That's why nga gin-lockdown sang 14 dias ang nasambit yang office. Pero buwas mag-umpisa na sila liwat. Ihibaloon tanay karon na
ang kompleto sining detalye sa aton sining pagpangalagan. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Laylok anay sa iban nga balita mag-aksyon diri kita iya sa balita sa nasyonal. Ang balita sa nasyonal kundi kay nasang aga ginbalita taman sa inyo nga ginaprubahan ang Bayanihan Act number 2, meaning 1 tong una mo. So tapos na to, may number 2 na naman. Ang nasambit iya nga Bayanihan Act number 2, may ginpaindra nga pundo ang gobyerno para gamiton sa pag-away sa COVID-19. Si Deputy Minority Leader nga si Bayan Muna, Representative nga si Carlos Isagani Sarati Makaksyon, nagpalayag sang iya sini komento angot sining Bayanihan Act 2 nga ini. Nagaduda si Sarati Makaksyon nga basi gamiton ini sa mga kaalyado ni Presidente Rodrigo Duterte sa paabuton or palaabuton iyang eleksyon sa tuig 2022. Porte man ka-advance, no? Ti subong 2020 pa lang ta. May ara pa sa masobra isa ka tuig nga hulaton. Pero daw abot ni Sarati ang galaw sang pila ka mga kaalyado ni Presidente Rodrigo Duterte. Action Firing Line. Ang hambal din ni Sarati, hambalya, wala pa sila gani magkaplastar sang 3.7 trillion pesos nga national budget. Pagkatapos, may pundo naman sila nga i-apid o kung ipain rather sa gobyerno para lang sa bulan sang Setyembre, Tob-Tob, Disyembre, amoning 162 billion pesos sa diin mga kaksyon nga way pa to nakitaan kung diin to ang 3.7 trillion pesos. Action Firing Line. Para iya sa 2020 nga national budget, mga kaksyon, tikadamo isang ginpainan sini nga pundo mo. So nagaduda ining si Sarati mga kaksyon nga basi bala ini preparasyon na sa eleksyon sa 2020 kiduga sa lubrang kwartahaw. Action Firing Line. Siya way panatapos gani ang pag-away sang Hilas 1, may Hilas 1 number 2 o Hilas number 2 naman kita. Action Firing Line. Ay grabe si Sarati, no? Siya i-check na ton, lantawan niya anay ko, no? Please lang, basi pa naman malantad sang Malacanang sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sang kagastuhanan sining 3.7 trillion pesos kag ambot lang ko din makadto ning 162 billion pesos nga ginadudahan subong sa nasambit nga kongresista. Action Firing Line. Ay masadya ini. Samtang si Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon nagpalayag nga siya mismo amo ang una nga magpa-inject sang bakuna kag may mga volunteers man kon ara na ang bakuna gikan sa pungsod sang Russia. Siya ako mismo amo ang maga-eksperimento sini kung makabulig bala ini against coronavirus disease 19, COVID-19. Ako mismo una magpa-inject hambal ni Presidente Rodrigo Duterte para likaw kuno sa satsata, chismis kag likaw sa mga kritiko nga nagaduda basi ano naman ning bulo bakuna nga ini. Kabalo ka nadudla man ang publiko mo, no? Sa natabo to bala sa dingbak siya bala. Pero why naton ginakumpara ang ini nga administrasyon sang sa nagligad nga administrasyon mga kaksyon. Tisunod ni Duterte siya ako mismo una mapa-inject sini. Silang tawon ta niya. Kabalo ka ang Russian President nga si Vladimir Putin mga kaksyon nagpalayag nga sa bulan sang Setyembre kag Oktubre gi-i-practice na nila, i-testing na nila dito sa ila mismo kag mismo siya kagaya sa kabataan amo una ang magpabakuna para mausisa sining bakuna batok sining COVID-19 dumayo no. Action Firing Line. Amo na ning aton sini ginapangita sang pila na kabulan ang nakaligad sa nagaaway kita sining kay COVID-19 mga kaksyon. Action Firing Line. So kabay pa nga mangin epektibo na ini kag makabulig na sa aton kay kakapoy na sa sitwasyon ta subong like me, subong nagawakal ko din nagamask ko nagahapo ako kay hindi ka makapus nga sang tudo pero protocol, health protocol sang aton siring mga medical experts nga dapat bisan ara ka sa trabaho mo may mga upod kada
dapat mag-face mask. Kaginti ginasunod, ginanamon dire. Action firing line. So, nahapo siya. That's why nga tilipay kita nga kung may bakuna na para matrace ang tanan-tanan nga may ara sa ginasuspitsuhan nga may COVID-19. Mabutangan, mainjikan sa bakuna kag mag-alalayo kag magkampante na kita, mga kaksyon. Action firing line. Hambal gini ni Presidente Rodrigo Duterte siya tinguhaan ko kag tinguhaan naton kabay pa ining bakuna gikan sa Russia amo na ning makabulig gid sa aton kag September, Oktubre, Nobyembre makaumpisa man abi ang Pilipinas librehon kita diri mo kusuno sa report sa bulan sa Disyembre kabay pa nga mangin malipayon gid ang aton siripag sa ulog sang Paskwa kag bag-ong tuig, mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Amo nang ginahambal nato halin pa kaina, mga kaaksyon, nga kabay pa nga pag-umpisa sining nasambit nga bakuna. Amo na ning ginapangita naton sa nagligad pa kag kabay pa ang bulan sang Disyembre matawag ginaton nga malipayon gituod ang pagsaulog. Porte gurong hinugyaw mo. Action firing line. Ay, portigro nga pasalamat tayo siyempre, kapoy. Grabing sitwasyon taplas nga gutom sa mga utod naton nga na mga less fortunate. Gid na ng pigado. Gid. Action firing line. Daw ginakuan kita Daw ginahapo gid kita sa sitwasyon naton subong mga kaksyon. So kabay pa, let us pray, bulig kita pangamuyo para sa siniyang nga sitwasyon. Ang COVID diri sa pungsod Pilipinas, mga kaksyon, as of today, may ara na sang 139,538 ang positive. Sa 68,432 ang naka-recover, pero ang active naman diri na half man, no? 50% man, 68,794 ang active man subong. Kagang patay sa pungsod Pilipinas, yara naman sa 2,312 mga kaksyon. Kabay pa nga din madugangan pa. Action firing line. Ang patay no sa bugos yang kalibutan tinagasaka man nga nagasaka ang numero sa nga nasambit yang COVID-19 cases, mga kaksyon. Kabay pa nga maamat-amatan ini kay halos ang iban nga pungsod naga tinguha man nga maka-provide sang bakuna, nag-eksperimento man sa bakuna para bugos nga kalibutan malayo na kita sa problema. Action Brian Warden. Action firing line. Alright, ang iban nga balita sa nasyonal, sini nga hapon, ako mismo gin kakibot ko gid, no? Sa pagbasa ko sa pila ka mga balita sa social media, no? Basta balita nasyonal, naga-base kita sa social media, kung ano mag-gather na itong dinalabi na gid sa amon sining mother station dito sa Metro Manila. Nabasahan naton ining isa ka palayag ni DFA Secretary Makaksyon, ang DFA Secretary nga amo si Tidiboy Locsin, mga kaksyon. Kabalo ka una diri, according sa report, nag-react ini siya sa palayag sang Catholic prelate nga nagpalayag man embracing kuno versam sang Pilipinas subong nga ang pungsod naton medyo may madamo gid kag number 1 kita sa Southeast Asia kon COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Medyo guro na iritar si Locsin, mga kaksyon, no? DFA Secretary Tidiboy Locsin, no? Department of Foreign Affairs ini siya, nga secretary. Pagkabasa ya sini, pagkakita iya sa palayag sang Catholic, mga kaksyon, nagbutang sa Twitter man, ining si Locsin, nagbutang sa Twitter man, sang iya sini nga reaksyon, nga hindi halos, sino mang nanamian sa man? Action firing line. Kaya ang reaksyon din ni Locsin, simplihon ko na, actually Tagalog, English, ini mo. Ilonggohon ko na lang. Hambal ni Locsin diri siya, basulon ta ang Ginoo. Ginabasol yung Ginoo. Siya kabalo ka ang Ginoo, siya ang nag-create sang virus. Paagi sa pagtugan niya sang kabog. Nga ang kabog
amo ni ang ginasuspitsuhan nga ginhalinan sining COVID-19 nga nag-transfer ini sa human being dito sa pungsod China, mga kaksyon. Ang pinaka-point ko diri nga ginkritisar subong sang publiko nga abasulon mo ya ang Ginoo sining nasambit nga COVID-19. Action firing line. Oh, imagine mo na, suliton ko hambal niya, basulon ta ang Ginoo sini. Ginhimo niya ang virus bangod sa pagtugayaman sang kabog nga amo ini ang nag-transmit iya sining virus padulong sa lawas sang tawo. Action Brian Warden. Action firing line. Ina ang na-post iya sa Twitter ni Tiriboy Locsin, mga kaksyon. Susgin ulan sang kritisismo subong tanan nga buyayaw ara sa iya. Basulon mo yung Ginoo mo. Action firing line. Galala subong aton sa COVID-19 sa Pilipinas. So, basi blaga ba? Antas ni isang obra nga isang istorya sang gobyerno do sululobra na ni. Action firing line. So, ang ining kabog nga gina-plastar taman before sa pag-umpisa sining nasambit nga COVID-19. According sa mga medical experts, wala payagani isang 100% evidence nga amo gini ang gintunaan sang nasambit iya nga si COVID-19. Action firing line. Kabalo ka may iban pag nga mga ginatun-an subong nga hindi kabog, hindi sapat ang ginahalinan, kundi may nahitabo sa nasambit nga pungsod nga nag-awas ining virus pero ini gihapon wala pagidya sang tulid nga ebidensya. Action firing line. Kumbaga subong galutaw pagid kita kun diin giblang patihan naton kabog bala o kon ang gintuga sang tawo gin mismo nga maka ining hilo nga ining virus nga ini way pagid sang tulid ini wala pa sa makaplastar kay nga ang tanan subong sa bugos nga kalibutan ang ginafocus subong sang tawo, sa gobyerno, sa mga scientists naton, sa mga medical experts naton kung paano kita makahimo sang bakuna batok sining COVID-19. Action firing line. Tinga basulon to yung Ginoo siniman? Oh. Tarong na balang balon mo yung Ginoo may salas ni? Di nang imo sini espiritu sang gahambal ka? Action Brian Warden. Action firing line. Ginkwaan ko sa reaksyon ang pare, mga kaksyon, diri sa aton. Kaya gusto ko makapangayo man ikon ano ginbala ang pananawan sa simbahan so sining para sa akon irresponsable nga palayag sa isa ka public official. Action firing line. Makuha lang ko isa action names o kag pagbalik naton i-replay ko sa inyo ang tingog ni Father. Diin ang makinig. Radyo kaupod si Action Brian Warden. Okay, pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga aksyon diri sa Action Farming Line. Sa ginpromisa naton sa inyo kay Ina nga nagkuha ako gilayon sang reaksyon gikan sa Diocese sa Bacolod mga kaksyon para at least mangayo man kita sang ila siring sentimiento abi no mangayo ta sang ila siring palayag abi kon makatarungan bala ini ang palayag ni Locsin batok sining pagbasol niya no sa Ginoo. Action firing line. Ay perding sitwasyon ini. Ali lang kay pabati ko sa inyo gamay lang ha. Ang tingog ni Father Paskin pero may ginhambal di siya nga mag-amon nga sitwasyon action bray patawaron ta lang ni siya. Ambal niya patawaron ta lang ni siya. Sa lingkod tuod manfad no. Patawaron ta lang siya kay hambal sang Ginoo
patawaron ni sila kay basi wala ni sila nakahibalo sang ila sini ginahimo. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Aring tingog ni Father Paskin, no? Pabati ko sa inyo, mga ka-aksyon, para at least panginpatas balang presentation taga simbahan mismo mayara sang komento regarding sini. It is unfortunate that he uttered those words. It is very unfortunate that he uttered those words. Let us give an allowance that he might have said that in exasperation. Probably without meaning it, no? Probably without meaning it. Pero this is an occasion where we remind our faithful or our people not to take the name of God in vain. Yes, yes. Amen. It is to take the name of God in vain is blasphemy. And the blasphemy is a sin against God. And ano ganito, Dori Malaso, wala Brian, ano ganito na, Problem o any problem or mga mo na bla, no? Any problem or tragedies or tragedies that occur in our life are results of man's own sinful ways. God is a loving God. What God has created is in Genesis, what God has created is always good. Yes, amen. But it is man who ano kanina panawaga, who abused what God has given, and the abuse of our life results to tragedies like this. Pasensyahan lang siya. Wala lang ko rin hambal na pa, no? Pasensyahan na lang siya. Basta iwan niya sa kabalo sa iya ginahimo. Sus ko. In the last analysis, diyan kita makato. At sinaator na tangpan, Diyos lang gigyapon. Yes. Okay, abo ng palayag ni Father Paskin, mga kaksyon. Father Felix Paskin sang Diocese ng Bacolod. Aksyon Firing Line. Ako mismo nasakitan ko sang yasining posting sang yasining Twitter, no? Daway na kita respeto sini maginamos sini, no? Way kanagid guro inog hambal ti pwede malang kiputon ba bata. Ano ning style man para lagi istoryahan kita, himo kita sa mga palayag nga irresponsable abi ano? Kaklaro katama, no? Nga way na ta sa may maobra pa nga maayad-ayad kundi amo ang paghimo sa mga statement nga hindi mabatunan sang sino mong pamangkuton mo digo siguro may mananamian sini. Action Firing Line. Kag hindi man siya sigurado pa nga kabogin man gihalinan sining COVID-19, di ba? Action Firing Line. Ay, sus ko. Suliton ta wala pa sa may nakapamatuod, no? Kung diin ginihalin ining si COVID-19. Kay halos taran sumo mga chismis pagita na mga haka-haka pagid lamang. Pero kung makaistorya ining si Loxel, matyagan mo daw, nakahibalo na gid siya, no may ideya kasi mo kung di ginihalin si COVID-19. Action Firing Line. Ay nako, La City 34 Action Radio, Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action Firing Line. Sige, pagbalik naton karon dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagad, kwaon ko na si Action Alvin Grava karon kinga kadako sang balita ya sa Bacolod City Police Office. Ining may ginpang sirad-an daanay for a while. Plus mga kaksyon, may police nga nag-positive na, no? Actually, isang Domingo pa ini. Kag may pang swab naman nga mga kapulisan to check sa ilang sininga situation. Action Firing Line. Kaya parang pagbalik na to na, kag i-plastar tamanig karon ang mga pag-discriminate allegedly sa mga call center agents naton.
Ay na, man nga sitwasyon man, amo na ning away ta sa COVID-19, may mga discrimination pa yan. Normal man lang na medyo mahadlok ka may COVID-19, pero hindi grobot silingon, nga daw ginilaran mo, siya kag balibaran mo siya. Kag ining pag-confirm ni Vice Mayor Elcid Familiaran sang 29 tanan ka mga personnel sang hospital regional nga nagpositive sa COVID-19. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Maayong gabi lang sa mga kauturan tamad nga monitor si Paul Spat III present na pirmi mo. Jocelyn Arisevita Ulak, salamat gid. Si Madam Geraldine O Asigurado nagalantaw subong sa Hong Kong. Nagamonitor man si Tata Vivek Morden, salamat gid dira ka sa halong landa. Si Lee Gay Villares Achivar, good evening Sumbray. Hello kay Ramon and Lucy Achivar, thank you gid. Si Bragi Milabo Ermio, ano ning botslingon mo sir man, pulo lang kapamuyayaw, qualified ka na sa Action Radio Bacolod. Ay, dugay na ko digo obray sir, basi bago ka lang guro kita sa akon. Anong ginbuyayaw ko sa imo? Pakilala ka, gwa ka kay para maistoryahan ta anong problema mo sa akon. Roberto Anyo Blaj Carlos, naga-monitor man si Kwanya, amigo ta Halbuena. Ini salamat gid sir ano. Edwin Pineda, si Rakilina Lumawag. Good evening Sir Brian Morden, Action Radio Bacolod. Kag please tamyaw man sa ayong gabi sa family Lumawag, Barangay Bata. Salamat. Keep safe everyone. God bless watching from Hong Kong. Ha? Ini si Ermio nanubuan sa akon nga personality. May gina problema sir. Nabaton ko na iya. Pamangkot ano ka. Si Klein Harden nagamonitor man sa Hong Kong man. Si Chris Vilma Treyes, good evening Sombray, monitor lang kami ni Barangay Estefania Montoya Sumido kag Azero family. Salamat dira sa inyo. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, good evening Sombray, gamonitor sa program mo. Ang thanks for weather update, no? Current events, keep safe. Yes, ma'am. God bless man dara sa inyo. Every night, every day. James Diquito Herrera, naga-monitor man sa Cavite, wala ulan, ulan-ulan lang, talit hibala, na ambon-ambon na. Pero ining ambon-ambon, makahilanat na. Si Serge McTown, good evening Sir Bry, King Magbanwa, Ramel, Lara, kag Tutoy Cuero, Kiorio, always ga-monitor sa Hinigaran. Salamat. Almira Lima Lazarte Araman, Risa Ginanaw, good evening, Action Bry, watching live from La Carlota City. Keep safe, God bless us all. Salamat. Isaac Salinas Araman, Jovi Monares Araman, Dennis Tuhaw Sasi Araman. Monitor lang ko no, kami ni William kag Corazon sa Sisang Barangay Balabag, La Carlota. Salamat. Imbong Jocampo ara nagatutok man. Si Monli Himoranion. Good evening, Action Bry, stay safe and God bless. Ikaw manda. Roth Kuzawa, naga-monitor subong. Salamat. Manam Amy Esmeralda Dolido, Tisitan, salamat gid. Ramona Azero, no? Mayong gabi Action Bry, Azero kag Jocades family sang Barangay 35. Salamat. Alex Fuentes, man naga-monitor. Be safe man kamuda. Merly Dolido Magallanes, salamat man. Leticia Pastrana, good evening Action Bry, watching you live sa Facebook. Salamat. Si Madam Trixie Ibosio, nano ni company ka sa Wawi, ay sa mansilingan ng lugar, kita may curfew, 7 PM nila pa out. Mga empleyado nila, karon ma-curfewhan mga empleyado ni, wala mahimo ang gobyerno. Ay gali, basi way pakabalong gobyerno, sila, i-report nyo sa gobyerno para maaktuhan na sila. Eric Moico, salamat gid. Good evening Sir Bry, kag tanan nga palamati Action Radio Firing Line Bacolod. Ka very professional kay Sir Eric Moico, no? Thank you gid sir. Ann Vera, salamat gid. Sa Kuwait ni saya. Si Bipoy Arkisula, wow, salamat. Jocelyn Libon Dispuho,
Araman si Bernadette Lacson, si Jean Oy, si Sir Nagamonitor Man, Marlene Diaz sa Sumag, Bia Jonathan, salamat. And Jovi Caniedo Toricampo. Action Bry, good evening, monitor kami ni Barangay 35. Salamat. Rami Aziro, good evening, Action Brian, watching from Barangay 35. O kadaghan sa inyo dira, no? Dennis Richard Tiboroma, ang Ginoo ginaba, Solia, basi gakadula na mga brain cells niya. Ikaw gidato to, ha? MJ Nakayama, bless evening. Amalya, bless evening, Action Bry. Always gig kami ga-monitor, keep safe. God bless sa aton tanan. Yes, amen. Harold Malacaste, naga-monitor man. Shout out lang family Malacaste diri sa Barangay Sumag, monitor gid Sumag man, no? Aldrin Limaco, nagatutok man sinimatian. Sige, balikan ko ang iban karon digi dugaya, mga ka-action, standby ka mo dira. La 7:41. Tinugsan probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negro sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Sean Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Action Radio Philippine Standard Time, 7:47. Ginaindorso man aton sa inyo mga kaaksyon
Ay, dipid. Kagamo na daan sa Pilipinas, subong, dugangan nyo pagidang kagamo. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Kuhaan ko this time, sa aksyon Alvin Grava sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Ano? Check ko lang ini. Kumusta ang pasakay kaso sa Barangay 39, no? Diri syudad sa Bacolod, may ara sang 11 tanan. May ara sang 11 tanan nga ginpasakaan sang kaso bangod sang SAP nga iniho. Kag may pila ka opisina sang Bacolod City Police Office ang temporaryo nga gin-suspender anay pag-function sini. Action Firing Line. Bangod man gihapon sa COVID-19 mga kaksyon. Porte nga kwa no? Obra ini. We have on the line Action Alvin Grava. Ara na sa linya. Okay, we have on the line Action Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Alvin, good evening. Good evening sa Action Brian. Ginpasaka kahapon sa Criminal Investigation and Detection Group. Ining duha ka mga kaso against diri sa 11 ka mga opisyal sang barangay na lakip na diri ang mga empleyado, no. Actually ang ining duha ka kaso amo ni ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act and Ethical Standard for Public Official and Employee kag subong man ining ikaduha nga kaso amo ni ang Bayanihan to Heal as One Act batok diri sa punong barangay, of course ang barangay 39 nga si Kapitan Jude Saladusa and nalakip na diri action na Brian ing napulo pa kaiban may angot ini sa of course wala kamatayan nga issue kag maanomalya social amelioration program. No, sunod diri kay Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano sang CIDG Bacolod City Field Unit. Iningon si ka mga opisyal na lakip na diri kay punong barangay sa Ladusa na ginlakip man diri sa kaso si Kagawad Rogelio Faltiquiera sang barangay ang barangay secretary nga si Caballero subong man ang treasurer nila nga si Salve Atienza. Nalakip man diri action na Brian ang si Maritesa Aragon kag lima pa diri ka mga BHW nga kanday Rogelio Faltiquiera, Lolita Floreda, Rosila Plagata, Beth Fernando, Really Factoran kasumuman Sinili Lorenton. Nawa sunod diri kay Gocotano may nagpadulong sa ila actually mga pumuluyo man dito sa area sang barangay 39 kag ang naga-lead sa ila amo si Udric Magbanwa Jr. Sa diin suno sa aligasyon sang mga tagreklamo nga pila ka mga opisyal sang amo nga barangay amo mismo ang nagpili kung sino ang pwede lamang makasulod kag makasulod abi kag makabaton sang ayuda nagikan man sa gobyerno nasyonal. Diin ang lugang pagida diri ni Gocotano may mga pilaman ka mga miyembro, aligasyon ng mali action na Brian, pila ka mga miyembro sa pamilya, sa mga barangay official as alleged, nakabaton sa SAP fund o kung pundugi kan sa social amelioration program. Pero ang malain lang diri, kaya ang issue is supposed to be, suno siya, dapat ang pamilya sa mga official sa barangay, dapat hindi na ni makaupod, dahil bangod, para malikaw man sa issue. Galing kay ti ang natabo diri ang mas ginatagaan pa sang prioridad sang mga barangay official nga malakip sa listahan ng mga miyembro sang ila sini nga pamilya, ang bata abi ni Kagawad, ang asawa abi sang awkan bana abi sang ibang nga BHW, nalakip man ang asawa ni Kapitan ang pamilya abi no, ang pamilya sang asawa ni Kapitan sa Ladusa nga nalakip sa listahan sa pihak sini nga wala na nagatinir sa barangay 39. And diri na action na Brian nga ginpadalman ang ini nga kaso kag dito natukiban nga may aragid man tuod nga mga persona nga nakabaton sang social amelioration fund pero ang issue is taga barangay Alihis, may ara man sa Maaw, may ara man sa Tabunan, Siyudad Sambago. And may ara man nga iban kagang asawa abi sang isa ka barangay official nga taga barangay 36 nakabaton man sang pundo gikan man sa ila. That is why nagtumar ini isang
diri na nagpadalong pagid sang investigasyon ang mga katapo sang CIDG and diri na action na Brian nga nakita nga mas madamo pa ang mas nagakinanglan kuntani which is amuni ang mga matutuod nga nagakinanglan sang pondo gikan sa national government nga makabaton kuntani sang sini nga pondo gali kita taga barangay 36 pero nakabaton sa barangay 39. Yes, action na Brian. Pero din siya nga botante. Ang diri action na Bray kay ginsabat man ina ni Kapitan sa Ladusa mabiyara gid man tuon ka guwa sang akon barangay ug galing kitin tabo diri na dislocate bala sila action Bray kay tungod ti dira sang una sila barangay 39. Why gid si Kapitan abi nakatukib dira nga ang dapat nga hatagan ang ara lang gid dira iya nga naabtan sang lockdown sadto. Kon ikaw ay natabuan da kag didto ka na lockdown sa piya ka barangay, ang amo to nga barangay amo ang ma-provide sa imo kun dira ka man na lockdown kon kwalipikado ikaw Action Alvin. Yes, action na Bray. That is why diri na nagtutok, diri na naging sentro sa investigasyon abi ni Gokotano nga mas padalman ang iling nga kaso kay siya mismo sang nagpadulong sa lugar suno sa iya nga madamo sa mga squatters area kang madamo sa mga kauturan ta nga mas nagakinanglan gid ug galing kitang matalain lang kay wala ini nalakip sa listahan. Ang pinaka-ehemplo naton si Action Alvin abi taga Cavite abi, no? Tapos naabtan ka sa lockdown diri sa barangay 18. Way kagibiway wa ay kagid worker kadi way na no work no pay ka. Qualified ka pwede ka kabaton Action Alvin mo. San sap nga ini pwede gid ina ti ini taga barangay 36 nagkadto sa barangay 39. Ano nga sitwasyon ni man? Saksyon na, Brian, muna nanging sentro man sa investigation diri di Chief Master Sergeant Ramiro Gokotano. That is why sunod sa iya nga dapat ang makabaton kuntani the poorest of the poor. Hindi ang mga may ara ikasarang ugaling kay komo ang suno sa aligasyon ga kung malapit ka sa luwag o kung malapit ka abi kaalyado ka sa opisyal sa barangay isang BHW kaga iban pa ti sigurado makabaton ka diri Action Bray. Muna nga dason gani kung mga sawa ka mo sang bata sang barangay tanod, bata sang kagawad, pamilya sang purok president para pagkandosanay lapit ka mo sa luwag gudi kwarta. Ay, sus ko nga pangabuhi ini. Reaksyon na, Bray, gusto mo pamatihan ang bagi Gokotano? Pamatihan ta si Ramiro Gokotano. May nakita ta nga halos ang sample diri ang barangay secretary halos ang bilog ng mga anak niya ay nakabaton sa SAP ayuda. Para man diri mga tiyo kag tiya sa mga barangay officials may kaya man pero ang ibang tong mga potential sa SAP beneficiary sa barangay 39 nga nakinahanglan sang ayuda, why nila ginapansin, sir? On the part sa kay Kapitan, ano ang naging participation niya, sir? Siya ang nagpirma sa endorsement sa select kag siya man ang head sa barangay selection process sa 39, siya ang nagpirma kag nag-endorse sa Office of the Disability para ma-aprobahan. Halos ang mga pamilya man ni Barangay Captain Jude Rosada, mga tiyo kag tiya na mga hinablos na hindi taga barangay 39 ay ginhatagan niya ayuda nga kabalo man siya nga may ara pa nga mga pumuluyo sa 39 nga mga uba ng mga kabalayan ang kinahanglan sa bulig niya way niya ginhatagan niya pansin. Ano nga mga barangay ang pamilya partido sabi ni Kapitan nga gintagaan niya man sa ayuda, sir? Hinablos sa sawahon niya taga barangay Naaw, sa Bago City, barangay Tabunan, Bago City, mga parinti na sa barangay Ihis. May mga parinti man sila sa ibang mga kabarangayan, sir, na ginatagan sa ayuda. Pero actually, sir, madamo pa gid mga potential beneficiaries sa 39 nga kwalipikado kani. So, ang gina-prioritize lang nila ang ilang mga parinti kag mga close relatives kag mga political ally. Nakita natin sa 11 kabilog ng mga respondents, ang buong pamilya nila ang ginatagan, mga banaho nila, mga anak nila, mga silingan nila, mga post-neighbor nila, yung mga importanteng tao na particular sa pamulitika, sir, amo itong priority nila. Ano ni sila man nga mga tao? Anyways, why natin sila gina-judge, pero kung i-base natin palayag sang CIDG, naman man sila gatuon sang sininga trabaho, ano man, Action Alvin? Sa Action na, Brian, that is why nga kabalo ka, paring Brian, dapat pare, upad na lang ko da. Dapat pare-pare, ginigili.
Oo, kag lapit ka sa luwag, tag-alyado ka sa administrasyon, inesuno sa aligasyon nga mas madali sa imo kag makakuha ka sining pundo nagikan man sa social amelioration program. Di wala ta subong sa eleksyon nga kun damo pamilya mo tong hang aburanta sang aton sini nga pundo dalin sa bulsata kay ari tayo sa COVID-19. Wala tayo sa eleksyon. Pero kung ini gamiton nyo para sa next nga eleksyon, ang Ginoo na lang ng bala sa inyo da. Firing line. Oo, lain lang kay may seleksyon na tabo. Sunod sa aligasyon. Ang natabo lang og galin reaction na Brian, kay kunti pag-abot sa seleksyon, ginpa-confirm man naton. Kay punong barangay Jude Saladosa, sa diin sunod kay Saladosa, nga actually may ara gid man nga mga taga barangay Tabunan, may ara taga Maaw, may ara taga Alihis, may ara man iban nga barangay diri sa Bacolod nga ginatiraran, pero nakakuha sang pondo sa barangay 39 sa Piaksini nga suno sa pagpahayag man kag depensa ni punong barangay Jude Saladosa nga ini sila botante sa among nga lugar. Iway na bulubotante gani kung din ka na lockdown dito katagaan Action Alvin. Ay gali ka? Oo, amo na ya. Kung dito na lockdown sa dito Maaw, may na-lockdown sa Maaw. Kung na-lockdown sa Maaw, dapat ang Maaw na ma-provide sa iya kung kwalipikado gid siya. Hindi kay malupad pa di sa barangay 39. Gali ka? Kasi guro asawa, si pamilya lang ni sa taga Maaw, guro nakabaton diya. Hindi kay literally ang taga Maaw to Action Alvin, guro nakabaton sini. Sa iya nga mga legitimate man sila nga taga barangay 39, and it just so happen sang natabo Action na Brian ang mga relocation, isa ini sa mga lugar nga na-relocate ini mga tao ni mga paryente abi sang barangay official, and it just so happen nga nagtiner na dito, pero dito nagabuto sa barangay 39. Sige Oo. Kabalo ka politically motivated Action Brian mo? Ini? Ang pagpasaka sa sininga kaso suno kay Saladosa. Normal man lang na kay ang kabuhi ta Action Alvin sa matagadlaw nga tanan na sandigs politika mo. Okay, in fact, suno saya halos man tanan nga nakataga barangay 39 na tagaan man. Kag wala man isang pinilian, ni just so happen nga ining mga miyembro sang pamilya sang barangay official kag iban pa mas nagakinanglan man kay mga pigado. Tiara man na nagreklamo nga ang ireklamo ta paniman. Mo man action na break pigado gid man kunti dapat man tagaan, ni just so happen during the lockdown ti isa man sa naapektuhan kag wala obra kunti nalista man ang ila sini nga pangalan. Ang pangalan abi ni sang asawa ni Kagawad. O abi ang pangalan asawa ni Kagawad gid mismo? May ara man ini base sa pagpahayag ni Sir Gokotano. Ti kon asawa ni Kagawad, meaning si Kagawad naka-avail to kiti magasawa sila isa ka bubong Ay huno. Ay na nga sitwasyon aton man. Kung matuod din nga mga alegasyon, next time basa-basa man kita sa mga guidelines angot sini kay para hindi ta mapasakaan kaso kaangay siniho. Firing line. Di ka mapamatod ani karon corruption in Action Alvin mo naging mention mo to kina? Okay, ang gitagaan diri nga konsiderasyon kag base isa pahayag man ni Kapitan Salado sa Action Abray nga ginakonsidera man nila nga ining mga personal nga ini nga may miyembro man halimbawa sang ila sini nga pamilya, mga pigado man kag puris of the poor. Oo, ari Action na Bray ang depensa kag pahayag of course ni punong barangay Saladosa. Bale, relocate na sila. Nag-silo na sila sang relocation sa Tabunan. Ang iba na sa Maaw, sa na sila pangarap sila. Kag doon na lockdown, nagbalik na sa Maaw. Kailangan na sila, obra, nagbalik na sa Maaw. Pero doon na sila yun sa Amon, Balay, sa likod. Ng allegation nga paryente sang imo asawa, anong kamatuod sini sir? Paryente na sa ako asawa, pero mga registered voter sa sila, kag-qualify na sila nga makabaton sang aton nga ayuda sa gobyerno naton kay wala na sila na mga obra kay simple lockdown kay ginbaligit man sa sang DSSD kag-registered voter sa sila. Ang allegation nga pagpasaka sang kaso anomalya abi in relation sa social amelioration program, may kamatuoran ini sir o kung wala? Wala ina kamaturan kaya ang ilang nga sina nga kwan sa akon political motivated na political harassment sa balay sa politika na kay ina sila kontra ko na sila sa politika. Action ba hindi na matuod politically motivated ina kay kontra na sa politika. Ina suno sa pagpahayag ni purong barangay Jude Saladosa Action Brian. Check to man tong iya bisan to dasawa to sang pamilya sang asawa niya kon pigado amo man ang handom sa gobyerno kung sa tong pigado mo tong tagaan mo.
kag rason ini nga nakita man kag sa investigasyon sa CIDG amunin mani ang nangin basihan sa CIDG para magpasaka kaso batok diri kay Kapitan Saladosa upod man sa napulo pa kay Iban Action Bray. Sige, wala tulaton tala na kung ano ang pamatbat sinasang korte basura o kon pasabton gid sila or may manabat gid sini or may preso sino nga sitwasyon Action Alvin. Sa Action Bray, anyway, ginatagaan man the moment kang mabato nini sang City Prosecutor's Office, di ginatagaan man sang 15 days grace period para masabat ang ini nga allegation Action Bray. Yes. Oo. So, gusto mo sa ilo kita to sa mga ginsarado Action Bray nga mga departamento? Oo, diretsihon ta na lang kay kadalag ko sa mga balita musbong. Talagsa ka lang mag-appear di sa firing line pero dinaguso man. Action firing line. Oo, dugay-dugay extra ni karo may ambal naman ta. Sige. Kabalo ka Action Bray. Ginambal nila, I wish you Papa Bray. Ay, kalay. Action Bray, ginakumpirmahan ni Bacolod City Police Office, Public Information Officer nga si Lieutenant Colonel Ariel Pico nga duha ka mga departamento mismo sa sulod sang Bacolod City Police Office o kung sa compound sa BCPO ang temporaryo nga ginpasira umalin pa sang nagligad nga adlaw iniya base sa mando kag ni City Director nga si Colonel Henry Biñas na wasunod diri kay Pico ang purpose nga agin pasira diri kay dapat limpyuhan Action Bray meaning i-disinfect. Now ano ning mga lugar nga ginpasira? Number 1 umuni ang Administration Department kag ang Mobile Patrol Unit Department nga makitaan sa old building. I don't Action Bray, kung nakasulod ka bala sang una, kung tinahasan ka man sa BCPO, pag sulod mo bala sa pinaka-main entrance ng BCPO, diriya sa may tuod dampi. Old building nila? Oo, muni ang old building pasirado. Din duha diri Action Bray ka mga departamento amo nang nasilingta ang Mobile Patrol Unit Department. Ang sa Mobile Patrol Unit Department diri na napahamtang man ang opisina of course ang Mobile Patrol Group MPG Action Bray. Diri na pahamtang and at the same time ang Administration Department sa diin ang katuyuan sunod kay Pico nga ma-disinfect ining duha ka mga departamento kag magapabilin sa gihapon o nga sarado samtang ginahulat ining resulta sang swab test gikan sa 37 pa kaiban nga mga police non-commissioned officer ginapatihan nga may direct contact sa isa ka junior police. Actually ining junior police from Iloilo ni siya pero temporaryo assigned diri sa siyudad sa Bacolod for augmentation sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office sa pagpakigbato sining nga COVID-19 meaning frontliner man Action Bray. Yes. Now ang challenge ng ugaling kay sunod diri kay sunod diri kay Pico nga ang ining junior police officer nga ang ranggo api PO1 kay nagpositibo Action Bray sa swab test kag ang ining resulta nagwa actually Domingo na matapos nga ang ining PO1 nga ining ranggo nagpadulong dito sa Anilaw Iloilo no Anilaw Iloilo tinalikdan man nga sinimana kag base diri sa pahayag ba ni Pico ang ining police actually yara man sa idalom sang Mobile Patrol Group assign man sa isa ka sa Purok Mahimulatan Barangay Banago dumduman mo to Action Bray nga sang nagligad to gin-lockdown ang area sang Purok Mahimulaton. Yes. Dira siya na-assign Action Bray. Then after that, nagpadulong dito sa Iloilo kay plano kung taning magbisita man sa iya pang pinalangga man sa kabuhi. Ang natabo lang ugaling kay dito na sa Iloilo siya mismo gin-swab test. And it just so happen nga pag-abot dito sa Anilaw, Iloilo, nga nagwa man Action Bray nga pagbalik niya abi diri sa Bacolod, nagwa ang resulta nga siya mismo asymptomatic, nagpositibo sa COVID-19. That is why nga diri kag base man sa unang ginpahayag ni Pico nga sa pagpati nga diri siya sa iya sini nga boarding house ginapaidalom sa quarantine and it just so happen kag base man sa bag-o man nga pahayag ni Colonel Henry Biñas
Pilipinas. Ngayon siya ang gilayon nga nagpadulong dito na sa area sang Iloilo, Anilaw Iloilo, kay dito nagpositibo, so dito siya nagpa-quarantine action na Bray. And actually 37 ni sila action Bray nga gina-search, pero out of 50 kuntani kay di danay ni sila 50, 37 ang direct contact. That is why 37 man ang ginpaidalo man sa swab test. Ali ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Confirm ina siya kay sa nagligad nga Friday, may ara kita diri swab test nga ginkandak sa aton contact tracing, kay may ara kita diri isa ka personnel nga nagpositive. So after sang swab test, actually 50 ini ka mga personnel, pero ang napaswab naton 37 lang. Kay base sa aton nga contact tracing, 37 lang ang may mga possible contact no sa aton nga nagpositibo sa COVID-19. Ining duwa naton ka opisina, amo ini ang ara sa Old Bacolod City Police Office Headquarters. Kung magpasulod ka, ara ina dira sa right side, kaya amo ginang aton nga original yang headquarters ang una. Ini nga mga opisina amo ang aton nga admin building. Ang aton yang opisina sang mobile patrol unit amo naging pasira, kag it was disinfected, naging pasprihan kay patinloan niya sang aton city director sang Sabado kag Domingo action Alvin. To confirm, pila gid ya sir ka pulis nagpositibo as initial lang sir? Isa ang nagpositibo but pending ang 37 yung ginpa-swab test naton. We are still waiting, inahulat pa kung anong result, kung wala ato tanan nag-negatibo, huping tani nag-negative lang. Anong pinaka-latest diri sa nagpositibo? Diin siya subong naka-quarantine sa isa lugar o sa Iloilo siya gin-quarantine? According sa ato nga city director, kay siya naghatag update. Kay sa pagkabalo ko nga nag-self-quarantine ini siya, pero sa subong dito siya nagbalik no kung sa din gin swab test dito ya sa Anilaw Iloilo, dito siya gin quarantine. Pero ang ining police officer assigned sir sa nanong unit? Yes, ang ining aton nga junior officer na assign sa dira sa aton nga substation, sa aton compact or sa police PCP naton ya sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago. May ara kita dira gin-establish nga substations under mismo sang mobile patrol unit, dira gid niya na assign. So na Bray ang pahayag diri ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Bati pangamuyo kita ning 37 mag negative lang taran-taran kay baka kuan to maka-recover na tong isa nga nag-positive action Alvina. Amo nang pangamuyo. Kabay pa action na Bray nga mag-negative lang ining 37. Agud man maka-recover man to, although asymptomatic lang action Bray, pero at least ang punto diri kay nagpositibo siya action na Bray. Yes, isa lang hindi duha no, isa. Isa ging pa klaro taman action Bray kumbala pilagid sunod kay Colonel Pico, Lieutenant Colonel Pico nga isa, pero pending o waiting pa sila sa 37 pagkaiban. So diri na may baluan action Bray kung balasin o pa sa mga 37, pero kabay pa suno sa iya nga isa gid lamang action Bray. Yes, sige. Balita nagikan sa Bacolod City Police Office kag balita sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Alvin, kumpleto ang detalye balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Firing Line. Maayong gabi lang kay Nanay Mama Linda kag kay Tatay Edideo Riosora no sang Morsya, no, Negros Occidental. Naga-monitor sa Sinima Tinion halin kay Tita Idada. Salamat gid sa pag-monitor ba. Every night naga-tutok diri sa Action Radio. Action Brian Borden. Action Firing Line. Sige, kung naman nga kaso no, nga gin-file against sa Barangay Kapitan sang 39, kamalo ko may mga depensa ni sila, no? Kung naman nga palamangkutan non da ka, may mga ideya na ni sila. Action Firing Line. Kung paano sabton mga kaksyon. Last kung las 8:15. Pagbalik naton karon let us try nga ma-contact ang Land Transportation Office, no? Ang LTO sa Bacolod. Kay daw may plano na sila nga magbukas sa ginman buwas after 14 day yang mandatory sa ila sini nga panira. May disinfection nga ginhimo sadto. Buwas magabukas na sila.
Kagiban pa nga mga balita, standby lang mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Tuturan ta nagatutok man diyo, no? Si Romy Agsam, na late siya ko, no? Okay lang, ma'am. Si Yvonne Boycher Araman, Boycher rather, Dan Sharing, salamat. Inday Blaza, may gabi, Jasper Biligorio, Action Bright, tamiyaw ko lang akon Papa Ryan Biligorio, Mama J, akon Lola, watching live diri sa Morsha. Si Ana Hubahib, Baga, good evening, Brian, Action Radio, Sir Brian Hyacinth Mansilingan, Bacolod City. Salamat. Si Jaylin Liante. Good evening, Brian, watching Facebook Live from Hong Kong. Keep safe, everyone. God bless us all. Salamat. Si Giancarlo Silab, naga-monitor mine every night gig ko niyo sa Barangay Takuling. God bless madrasi mo, bro, no? Nagatutok man si Rose Chavez Angeles. Good evening. Tani makita nyo ni ang akon komento. Palihog, buligin nyo ang family Misias sa Barrio Site, Barangay DSB, Pontevedra. Nga na lockdown ang pamilya nila kag wala gid ayuda sa Barangay DSB. Sa ila maluoy man sila. Sige, check naton abi ini, no? Nga away gid ayo pila na ka days. Check naton ini, no? Sige, salamat gid sa information nga gin pahatag mo diri sa aton. Thank you gid. Mayang gabi lang kay Bambi Padirnal, salamat gid, ano? Si Tobias Nets, good evening, Sobray, always monitor gid kami sa imong handumanan, keep safe, God bless. Si Marite Felizario Hava, Action Bright, amya lang ni Mama, sila ni Mama Lorna, Papa Rolando, opo dila sa balay sila ni Ila Marco, Willie Paiba, Marites Kim, nga pirmi gid pamati sa imo barangay kaduhaan ka di sini. God bless gid. Salamat. Okay, Eric Moyko again. Salamat. Ara na sir. Sige, iban din na tuman. Doon di ko ma-locate ang iban dire. Nagaidog siya abi, no? Si Richel Aguaranze. Good evening, Action Bray. Greet lang mamaya ko pamati gid subong sa radyo. Akwaran si Nanay Bailon Morales. Salamat gid. Si Arlene Hinesira Rodero. Yes, Sir Eric. Tikse Busillo. Bao, Hitsura, Kapitan Kurap. Sobra ka naman. Paper Persley, nami ni kay Kap padalagan siya mayor, dason ng eleksyon para butuhon siya, no? Arman Regalado, good evening, Action Brian, monitor lang ko di Valenzuela, Metro Manila. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Salamat. Bilin Salaw, Araman sa Barangay Tangob. Salamat gid sa inyo dira, no? Si Olive Prado Gargaritano, good evening, Sobray, always monitor program, Action Firing Line, keep safe. Salamat. Araman si Bingsky Dagumboy, nagamonitor subong live sa Villamonte. Shout out lang family Dagumboy, Sitio Sambag, Barangay Manghanoy, La Castillana. Kadagab igig kuno, God bless. Salamat. Richard Deriquito, Action Bray, daw praning na ang gobyerno ta sa COVID. Ano pa? Halos kita tanan daw galalain na ang gobyerno pa sa lubra na kung gisaan, no? Si Ramshel Monitor Man, Paper Persley Araman, virus goro si Lola, ma-uniform dala ang ID, kompleto sapatos, maayo pa check up si Lola. Ay sus ko. Dennis Richard Tiboroma, amo gina sir kay may gina-endorse nga product. Okay. Oo. Sometimes gambal ko din nga daw ay audio, mga 1 minute lang na, no? May gina-endorse sa din nga di pwede sa kan. Si Kativer Araman, Dennis Richard Tiboroma, ang COVID hindi na ya sarangan sa gobyerno. Kung kita mismo nga mga pumuluyo, wala gasuporta sa ginapatuman sa gobyerno. Period. Good evening, Sir Bry. Parte pag gini sa'yo. Jocelyn Ulak, naga-monitor man. Joe Freestop, literally. Good evening, Sobray from La Carlota City. Oy, naga-monitor si Manong Honorato A. Paglumutan sang Barangay Handumanan. Stay safe mana, si Moda Manong. Lorna Magallanes, naga-monitor man sa Singapore. Shout out lang ko na Magallanes family. Salamat git. Jack Dilion, salamat ba niya? Kuno ba o kanamit ba? Mary Jane Balio Alio.
Zinaida Tumayan, naga-monitor man. Sige. Franco Villanueva Osorio, Liza Libuon, monitor si Father Alkhubar sa KSA. Jeff Chavez, good evening, so Brian, watching lang di sa Green Energy Solutions. Salamat dira sa inyo. L.A. Buhar, Araman. Sige, balikan ko karon ang iba na sa aton sila nga pagpangalagad mga kaaksyon, las 8:21. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran,
Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:26. This time, gina-endorse sa marathon sa inyo ang Evergreen Elba. Pero pwede man ka mo baka Secretary Chodoro to blame God, it's wrong. God allow famine to happen to remind and punish us of our disobedience. Di magtawag ay to His commandments. So God God cursed us and naputol. Oh, medyo malawig ang imo sining text. Ano, nami tani basahon to ba? Pabudlayan kita sang DepEd, no? Hindi lang ko for peace di ko mag peskwilak bata ko. Budlay monitor kami ni Smorsya. Uniform kamo ko no. Kun online class. Good evening, Action Brian. As lang ko tani kung may biyahe ang eroplano halin Manila to Bacolod na sakayang OFW. Subong Action Dale daw wipe Action Dale no. Daw wipe pasang biyahe subong na mabalaan nyo na kay gina-post gina-diri namon dayon gina-report ginamon dayon. Action firing line. Sige, try natin nga lang button why hindi available. Sige. Basta buwas ang LTO bukas. Boss gagahan ta para sila. Basi relax na si Sir Bla. Sige, this time ayoon ko na lang sa Action Marlon Henavia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Si Action Marlon Henavia para at least makulo kompleto tani balita gikan sa Police Bacolod. Kay karon dugay replay ka man sa interview naton kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Siniblang mga discrimination sa mga call center agents naton, no? Budlay man no, may nanugid abi kay Vice nga inang nagpuli sila to sa ila lugar. Hindi sa Bacolod, outside Bacolod.
daw ginbalibaran siya dito ka lang sa Bacolod kay sa call center kagle. Action firing line. Pero ang ato nga nagbalibad may punto man hadlok man hadlok man pero ang manner bala sina dapat i-check kung anong sitwasyon niya hindi ta sila pagbatunan. Action firing line. Direk ko Action Marlon inabiya mga dalag kong kabalita Kapitolyo Probinsya. Capital reports. Action Mar, may gabi. Aksyon na bray, unahon ko lang pawalo sa aton nga maka-action ang ulihing datos nga ginpagawa sa mga lamang kasisidmon sa DOH sa Region 6. Kaya man kadamo aksyon bray sa nagahulat gaba nimo. Sang bala may nagdugang COVID positive sa Negros Occidental kagasuran sa Bacolod. Now sa Negros Occidental nga level case bulletin number 137 August 11 may 23. So numero ni Michael Jordan gid ang nagdugang sa kanabuon sang COVID cases sa Negros Occidental. So kung ang 23 idugang ta sa kahapon nga 635 kabagusan. So 698 na action bray ang kaso sa Negros Occidental pero lapit-lapit man katunga ang mga nag-alalayo. Mga recoveries action bray. Sa 23 talalupang doon dari action bray kay GC Shep tigid ang domestic o kon local cases. Grabe, no? Local 17 tigid. So laban-laban mag-local action bright. Contact tracing sila. Oo, contact close contact sila sang una nga nag-positive. Munang sama-sami gakatabo. Anom diri ang hindi local sa anom 5 ang LSIs. Kag isa ang returning overseas Filipino. Ang sa lokal Himamaylan may duha. May ari dari action Brian 22 anyos na ho. Grabe ba? Nga babayi taga sunod sang Himamaylan. Lokal na. So lokal ini siya so talalapang doon kay ang pinakatigulang action Brian ginigo sang COVID-19. Sa Bugos nga Western Visayas, ang edad is 94. So, jotayan na lang malabot to. 92. Ini siguro, amo inisa ang ikadua sa pinakatigulang. So, dulo delikado gawa. Taga-sunod sang Himamaylan, babayi. 92 anyos. Ang isa pa kataga Himamaylan, 18 anyos, lalaki. 32 anyos babayi taga Banwas ang Kawayan, lokal ni siya ha. 25 anyos babayi taga Murcia, 53 babayi Murcia gyapon, 34 lalaki Pulupandan, 23 babayi La Castillana, 47 lalaki Bago, 46 lalaki San Carlos, 43 babayi San Carlos gyapon, sa Binalbagan 3 65 anyos lalaki, 54 anyos babayi, kag 18 anyos lalaki. Valladolid 35 anyos babayi. San Enrique 34 anyos. Sa Silay babayi 58 anyos kag lalaki man nga 53 anyos. Ang LSIs nga 5, 24 anyos lalaki, 26 anyos lalaki, 29 anyos babayi tanan sang Kabankalan. 45 anyos lalaki Cadiz, 31 anyos 29 anyos babayi taga Kabankalan. LSI sila 5. Ang isa ka returning overseas Filipino, 31 anyos lalaki taga Sunod sang Talisay. Sa munang 23 ang recoveries action bray may anom. Nga taga Negros Occidental, 3 ang LSIs, isang returning overseas Filipino, kag 2 ang local. Sa Ibig Magaluna, 32 anyos lalaki LSI, recovery niya. Victoria City may ara sang 3, 27 anyos lalaki, returning overseas Filipino, 30 anyos lalaki LSI, 28 anyos babayi LSI.
Ibi Magaluna 2, 25 anyos lalaki, 33 anyos lalaki, tanan local resident. Amo ng latest kakaso sa part lang niya sa Negros Occidental. Balantayan tong 17, no? Kung paano to, anong tong sitwasyon nila? Gani, ang 17 gid, 17 nga local gid. At singuan na to ng sumray buwas nga labot ni ang City Health Office or si Mayor tong sona sa Himamaylan City kung anong status, anong istorya ni sa 92 anyos nga tigulang. Sa luwang ko lang balita sa Kapitolyo Provincial sa mga hapon nagapag-action prize ang official nga statement si Governor Bong Lacson. May kang tanan sa palamang kutanon sang kanamaan kung bala basi malabot sa punto balang sumbray nga magpatikayon sang mass testing. Bot sa lingon kuha ang tanan sang test. Ang tanan nga empleyado sang provincial government sa mga sobra man na sila 3,000. O damo. Nagwa ining ideya matapos nga ti nabalaan sa sobra nga may 3 na mga Capitol employees mo nga nagpositive sa COVID-19 kang subo nagatingwa pa nga mag-analayo action bray tiambal ni Gov not yet hindi pa subong tion nga himuon ni kay although nga mayara sang 3 kabang nagpositive pero tanang nga mga close contacts di negatibo man. Negative man. O negative man nagsumpara resulta sa ila sari nga RT-PCR test. May reaksyon naman dring presidente ang pamuno sang grupo sa mga empleyado sa Kapitolyo amo ng grupo nga PACE Progressive Alliance of Capital Employees nga si Renelo Lastiere. Una bes sambal ni Lastiere ti gasto magkon mo isa ka test kada libong bilis na. Labi na kon mag RT-PCR bisan pag-ani mag-rapid lang. Ang rapid, pilang bilag kada test, 400 guro or 700, mamo na. Tekon ubuson taran ang 3,000, magastuhan man ang provincial government. Purtino. Kag kon i-test gid man nagsunbray taran-taran, way garantiya nga hindi na malatnan ng iban. Kaya manti nagalagaw, nagatrabaho. Nagagawa mo pag gusto man tagyapon nagawa mo. Yes, gaguluwa man. Karang nga empleyado lang sunbray, obligado magtakod sang face mask with face shield magsulod sa Provincial Capitol Building. Nagsugod na na? Oo. Basta empleyado ka sa Kapitolyo. Kung di ka empleyado, di ka maobligado. Pero kung hindi ka empleyado ka nagasulod ka mga face shield ka, daw na may home sa imo sa mga tao sa Kapitol. Pareho sa nagatransact dabi. Kaya saling baw, masinulon doon na bisita ni. Pero tikon okay man lang, di suksok ka lang da, no? Oo. Pero importante yung face mask gina. Iban nagsobrete, way man siguro sang nagbakal sang face shield, yung face mask okay na na. Maka face mask ka kag naka-sunglasses kada kumiyara, kada protection naman action bar mo. Yes, hindi man sila sobrang kapamaliban magsuksok sang face shield, kay provincial government man nag-provide sila. Libre ka. Libre na. Tingin na tanyagan ka naman malibad ka pa. Malibad ka pa. Oo, si ganong nga magkulos muron da karon si Gob siya man makakita. Si Gob ko, kusbon si Gob himat tiyagan mo na. Pero kapag 3,000 kabilog, bisan dira lang sa Capitol, may mga face shield, tanan na mga nawong action barman, magsunod ka tuman. Palarios churay. Matala makita mo. Ang ilang guro nga patimaan sa kadakuon na lang sang lawas, ay, no, kaya hindi na makita ng nawong naputos na Sa tingog, guroy. Tingog, kaman lang. Way mga daan kamustahan ay. Way man isang palapitay. Way palapitay. Oo. Tulukay na lang kamuda. Mabulubod lang sombray kung kapid la, may kapid nga empleyado. Tapos pariya pa. Nakatransaction mo be? Ipakakas mo gid daw. Budlay sa sitwasyon na. May kapid nga daan parehas kanya daan. Parehas kanya daan mo. Grabe no. Ang reaksyon ni Renelo Lastiere. We know and we understand that this is a big cost for the provincial government. So, ang man sa kapangkabilugan na action na long, ang aton lang din na ginatanaw is kita sa hanay sa tagpangabudlay, ginaedukar man nato ng aton utod tagpangabudlay regarding sino nga bagay action na long ang paghalong, and kung may aragid ba niya kaso o action na long niya, automatically nakita natin ang provincial government nag-attend ginagayon action na long in case may mga report na dapat gipaghalungan national law kiti mag-disrupt ang public services action law in case hindi maghatag sa bako gitang paghalong sa Kapitolyo Provincial Action Law. Kaya hindi man na siya garantiya na kung naswab na tanan wala na sang mapiktuan action law. Pag-ayon gidyagyapo nga paghalong amo ang pinaka-importante. Sobra si Renelo Lastiere. Sang PACE, presidente sang PACE. Update gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Marlon Hinovoy una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action
firing line. Salamat Action Bar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Ako yung pabor, gi ko na konstriktuhan na ya, nga amo ning sitwasyon ta subong, protection tanan. Action firing line. Kiti gusto man naton kabay di ba nga madula na ni ang COVID-19. Ti suno sa aton mga eksperto, mauntat lang si COVID-19 kung maguntat man ang sagitiyog sang tawo nga wala man lang sa kapuslanan nga tiyog nga basi amo na yang ginatapikan sining COVID-19. Action firing line. Ato pabor gid tada. For the meantime malang ni kay nagahimo nga sa tikang aton sining mga eksperto man nga maka-provide sang bakuna para sa palabuton mangin hilway kita. Action firing line. Maayong gabi lang mga kaksyon sa kay Jocelyn Libon Dispoho, araman si Riza Ginanaw, naga-monitor subong sa La Carlota City. Heaven, salamat gid sa pag-monitor. Si Madam T.C. Tan, nakatutok man. Lorna Magallanes, good evening, Action Brian, watching from Singapore. Shout out lang Magallanes family, keep safe and God bless to all. Salamat gid. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, nagatutok man sa aton sining pagpanganangan. Sige, balikan ko karon dugang pa nga mga impormasyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Action! Bravo! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad handa sa coronavirus 2019. Padayon. Nagapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon gina-endorso ginaton sa inyo. Nagwa ining bulletin upod sa kay Action Marlon kagina sa Bacolod may ara sang dala check na to diri na dalagid lang sa Bacolod may ara sang 23 o kon 12 sa Bacolod mga ka-aksyon, no? Bacolod 12 naglambot na subong ang confirmed cases sa 394 ang naka-recover diri isa kagatos. Ang active cases naman niya 285 kag ang patay ara sa Siam. Mga ka-aksyon naman ang latest karon diri sa Bacolod. Action Firing Line. Sa Bugos iyang Western Visayas may ara sang active iyang cases sa 1,203. Kaya ang total cases gidya sang COVID-19 since nga nag-start ini 2,307. Sa subong nga adlaw, ang Iloilo City mismo, amoy may pinakadamo sang positibo, 93 gidyak bilog, no? Ang Iloilo province naman niya 40, Negros Occidental 23, Bacolod City 12, Cagayan Antique may 3, no? Amo ni ang may ara sang mga positive subong nga adlaw. Ang Guimaras 0. Action Firing Line. Perte iya. So, speaking makaksyon sining COVID-19, gin-check ko man diri ang sa bugos na gid nga kalibutan kay may ara na sang total pagid mo, no? Bugos sa kalibutan gin-check ko man diri sa sining nga mga tinion. Pila na ka days nga way ko nag-check diri kay kada kulantaw sang kadumuon da sa nagkalamatay bla. Daw nagakurog ang unod ko. Action Firing Line. Magalantaw sa kadamuon sang nagklamatay kag ang positibo. Pero tonight, i-update ta kamo. Sa bugos nga kalibutan, may 20,290,216 ang positive case mga kaksyon. No? Ang naka-recover diri, ara na sa 13,213,281. Kag ang nagkalamatay, are, bao, 739,980. Action Firing Line. Patay na ha, 739,980 mga kaksyon. Puerte. So panguna diri sa listahan nga may pinakadamo sang patay, amo gihapon ang pungsod sang Amerika, USA. So nga adlaw may patay sila yang 1,301. Grabe no. Isa ka adlaw lang na action names, 1,301 ya. Kag ang total sang ila patay subong dito, ara na sa 166,256. Action Firing Line. Grabe ini nga patay ka sa sulumpaan kagakululbaan, no? Nagasunod sa ila diri sa kadamuon, amo ang pungsod naman sang Brazil. Subong adlaw way sila patay, pero ang total nga patay dito sa ila ara na sa 101,857. Action Firing Line. Grabe. Ang India diri, o kon ang pangatlo diri nga damo pagid mga kaaksyon, amo iya ang Mexico. May patay sila subong iya, grabe yo. Subong lang adlaw action names, mga kaaksyon, ang patay nila 5,558. Action Firing Line. Grabe man nga pagkapatay. Ano ni nga sitwasyon man? Isa kadlaw na,
Ang total nila dito nga patay 53,000 tres. Nagasunod diri sa kadamuon mga kaaksyon amo ang UK. Subong adlaw way sila patay. Pero ang total nga patay nila subong dito 46,526. Action firing line. Nagasunod sa kadamuon amo naman ang India. Ang patay nila subong adlaw per tema no 4,433. Tino ni ginahi basi na ni maho na nisla tunos ang mapatay nila. Ano kasi basigin cremate nila dayon. Ini mostly no. Ang patay nila dito 45,388. Action firing line. Ang nagasunod diri sa kadamuon amo naman ang pungsod sang Italy. Wala sila patay subong adlaw, pero ang total nila 35,209. Ginasundan ini sang France nga may sila patay subong, pero ang total nga patay nila 30,340. Ang Belgium may patay subong adlaw nga 468. Ang suma total sa ila patay to subong 9,879. Ang iban tag sobra man 1,000, no? Kita diri sa Pilipinas sobra na ta 2,000 mo ang nagkalamatay mga kaaksyon. So amo na ang top 10 nga ginlawag naton nga may tuman kadamo nga nagkalamatay sining COVID-19 didto ya sa iban nga pungsod mga kaaksyon. Action firing line. Ang Spain diri may ara sang 28,576 nga patay. Ang Iran o kon ang Peru may ara sang 21,276. Ang area naman sang Colombia 13,154. Ang Chile naman niya 10,139 ang nagkalamatay mga kaaksyon. Action firing line. Grabe yang history ini today, no? Sang COVID-19. Masubo, no? Forte. Ang Indonesia may ara sang patay subong adlaw nga 1,693. So matotal sa patay nila 5,824. Ang Canada ganiyo may ara sang 8,987 nga patay subong adlaw way sila patay. Ang Belgium ara sang nabasa ko na kina. Alright, so muna ang mga lugar nga may mga madamo nga nagkalamatay mga kaaksyon. Perting dulot ni COVID-19. Action Brian Morden. Action firing line. Saan o pa ni mauntat, no? Kabay pa nga mauntat na ni. May mga pungsod nga wala patay, no? May patay. Pero hindi nakatama bala hilmonon nga mga pungsod ini. Basi jutay ni tao to sila. Ang may madamo nga tao dito, damo man patay mga kaaksyon sining COVID-19. Action firing line. Mayang gabi lang kay Madam Karen sang Barangay Kabog naga-monitor sa aton sining pagpangalagad. Ang iban nga mga mensahe diri amatan ko ni, no? Action Bri, good evening. Akon pakaisa frontliner. Grabe ang ginbatsyag hilanat obo trangkaso wala nagpa-doktor. Nag-ayo. Nag-ayo. Doon di ko mag-gets. Basta nag-ayo ko, no? Ti salamat, get. Good evening, Action Bri. Diri gani sa Barangay 16. Damo man nakakuha nga pangayaw. Action Brian. Sa lift out, damo, wala agad star sulod. Di ba si kibot lang may pasakay kaso naman na da? Action firing line. Tuod na Action Bri, kung lapit ka sa sarandok, masarandokan kagid, agwanta, kaya kung layo ka sa sarandok, gusto na. Action firing line. Ay, susko. Kung isa daw kanami na ning sarandok, ipakdol sa nagasandok. Action firing line. Yung gabi Action Bri, greet lang family Marinay, gapamati kami nila Carlota, Raymond niya sa La Carlota. Okay, si Raymond din tawag sa aton. Mon,
Dason ganit kong gabasa, kung hindi magtawag mo, ha? Para hindi ta magpundo-pundo. Good evening, Action Bri. Always kami nagamonitor sa imo, Ren Galia from Silay City. God bless and salamat, Gid. Sige. Action Firing Line. Good evening, si Jodna sa Losada, ang ngalan sa kapitan sa Barangay 39. Nabasa na kay ina. Good evening, Action Bright. Tamiyaw ko lang happy birthday ang akon bata nga si Kiandra Loris Laparan. Sa Barangay Pandanon, Silos, Murcia, ika 10 years niya subunga. 10 years old, ano? Madamo gid nga salamat. Happy birthday, dira. Sige. Ginaindorso ko sa inyo, maka-aksyon, ang sang barangay Kabog nagatutok gid. Si Maninay Ilsa da kag Maninoy Edida iwarate naga-monitor man. Sa pag-iingat, isa sa ating dasal lagi. Okay, good evening man, Action Bri. Mayo pa gani kung lain matsyag mo, hindi magtawag please. Mapa-hospital ka, laban ka pa sa tigok. Hindi ba? Ay nako. Good evening, Action Bri. Kami di wala gid kami nakauyat luhag. Dason ko anyo na lang luhag kagi hanos na naganguyat. Ay nako naman. And good evening, so Brian, na-atrasar naman ang hinatagay para sa mga live-out families sa Barangay Alihis. Pertik atrasado sang DSWD, si Mrs. Ispakuani. Action Brian. Noon yung ipilida mo, ma'am, pasensya gida. Away ko na gina marger, ma'am, hindi ko ka-pronounce may isang ipilido. I'm sorry. Action na, Bright. Tamyaw ko lang mayang gabi ang mga tupad ko di balay sa barangay boundary. Si Raymond, bago ko lang ginhambalan nga di manawag kung nabasa ko. Sumag ka ginablos ko nga maldita pero palangga ni tita. Sige. So boundary, gid ko no, daw halos rantanan gida. Dagan salamat sa inyo nga pagpamati mga kaksyon. Sige. Why na kita sa igo pang oras sa aton nga pagpangalagad upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Team. It is Action na Brian. More than nagpasalamat gid ano. Salibati tabos sa mga pon nga estasyon kag oras. Ay brand out gali. Di ma-out na lang ko ano. Okay, Rana. Sige. Maraming salamat mga ka-aksyon sa inyo sa nga pag-monitor. Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Team, it is Action Brian Mordan. Nagpasalamat gida. Maglibati tabwas sa mga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon